ang atong governor, Gov. Toto, nag-create first sang iyang African Swine Fever Task Force to monitor and to implement sa tanan nga mga activities with regards to African Swine Fever. So, damo ni siya nga mga activities, so such as surveillance, monitoring, IEC campaign, and others. May ara ang probinsya sa ilihon ng mga executive order para nga malikawan natin ang paglaktas ang African Swine Fever. May ara kita Executive Order 159, which is in-issue siya sa September 2019. Ang latest natin subong is ang Executive Order number 048, nga ginpa-strengthen pagid sa aton na gobernador, ang pagpangandam natin sa African Swine Fever with response sa mga positive cases sa African Swine Fever sa Masbate, sa Eastern Visayas, and sa Cagayan de Oro sa Mindanao na areas. Ginamando sa aton nga Executive Order 048 nga dapat ang tanan nga mga transport carriers nga nagagwa kag nagasulod sa mga livestock auction market, livestock holding facilities diri sa probinsya dapat mag-undergo sang thorough disinfection. Kag isa pa nga gidugang dito naton sa Executive Order amo nga tanan nga mga couriers upon mga nagadala sang produkto halin sa African Swine Fever affected areas, mga couriers natin nga nag-deliver, nabisuhan natin nga hindi na magbaton sa mga pork products and byproducts nga ginadala diri sa probinsya sang Iloilo. More than 400,000 ang baboy diri sa probinsya sang Iloilo. So, amo na siya kadako ang industriya sang mga backyard raisers nga apektado kung iguon kita sang African Swine Fever. Considering nga lapit-lapit na gid ang aton nga Northern Iloilo sa Masbate. Kung i-travel mo na siya more or less mga 4 to 6 hours by boat. So medyo lapit na siya. Pag nakita man natin nga ang Northern Iloilo na damo ni sila sa mga islands. Kag mabulubudlay siya nga bantayan. So amo na challenge sa amon subong sa probinsya. Paano namo ni siya i-bantayan? So may mga gin-initiate na kami nga mga strategies para mapabaskong naton ang pagbantay naton sa Northern Iloilo. Gin-involve na naton ang barangay level na monitoring dito sa Northern Iloilo. Kag kaupod na ina, nadala ina siya sa Executive Order 048 nga gidisyon ni Gov. Toto. Nga gina-orderan niya ang mga municipalities nga i-monitor ang mga coastal areas kung may nagadungka dito ng mga pork and pork products nga naghalin sa infected areas, specifically halin sa Masbate. Gin-istorya naton ang mga municipal agriculturist kag ang mayor mismo sang Carles nga dapat mag-issue sila sang barangay certification ang barangay kung diin mismo naghalin ang mga baboy. Ang barangay certification gani amo ni ang mangin proof sang livestock ang manugbaligya sang baboy dito sa mainland nga ang baboy halin mismo sa island kag hindi halin sa Masbate. We will post information education campaign. May ara kami nga tarpulin nga i-papilit dito sa mga barangay sa isla mismo with the help sa ato nga mga private sectors nga sila ang ma-print sa sining mga tarpulin. Dako gid ang impact sa ato nga mga bulig sa ato mga private sectors. Gamay lang ang amon nga manpower diri sa probinsya. So, hindi namon malibot tanan. Ginahinyo ginaton ang tanan niya magbuluganay. Kay kung once nga iguon kita sa African Swine Fever, tanan-tanan kita, tanan iguugid ka, tanan kita ang industriya diri parte sa baboy, magubagid. Ang ginatutukan namon is ang aton mga couriers and forwarders. I-update naton sila kung ano ang African Swine Fever, ano ang risgo diri sa probinsya sang Iloilo, kag kung ano ang mga aton nga mga executive order nga gina-implementar dire para malikawan ang pagsulod sang sining nga balatian. Almost mga 50% sang shipments sang Western Visayas ari man digit halin sa probinsya sang Iloilo
Dako man ang benepisyo sini sa among yung mga backyard raisers. Kahit tungod sa demand sa baboy sa outside of Iloilo, nag-increase man ang farm gate price, which is dako man nga bulig sa pangabuhi sang ato ng backyard raisers diri sa probinsya sang Iloilo. Sa mga consumers natun, first of all, siyempre, dapat baklon talanggit ang local po product natun, ang produkto sang Iloilo nga baboy. So, amungin na siya number one. Kang ikaduha, ginahabal namun, nga hindi na lang anay kita magbakal sa mga processed product, pork products, nga halin sa mga ASF affected areas. Likawan lang natang termi ang online nga pagbakal, kung sa diin ang baligyaan ay dira, hindi ma-regulate sa Department of Agriculture. So, wala kita kabalo kung diin na naghalalin ang mga baboy open meat products ng baligya nila, which is basic possibly may apektado sa African swine fever.